Masobra 8,000 ka mga medical frontliners sa Western Visayas target nga mabakunahan sa pag-abot sang Sinovac Vaccines subong adlaw. Symbolic vaccination sa syudad sang Iloilo ginhiwat subong hapon. Si John Sala nakatutok live. John? Said nagsugod naman ang pagpangbakuna batok sa COVID-19 diri sa syudad sang Iloilo. Suno sa Department of Health Region 6, 8,438 tanan ka mga medical frontliners ang target nga mabakunahan sa bugos nga riyon. 8,438 ka medical frontliners gikan sa 6 ka mga priority vaccination center sa riyon ang nalakip sa shortlist sa Department of Health Region 6 nga mabakunahan sang Sinovac COVID-19 vaccine nga nagabot sa riyon subong adlaw. Ginalaki pa nini sang 2,224 health personnel sa Western Visayas Medical Center, 1,742 sa WVSU Medical Center, 426 sa Iloilo Doctors Hospital, 1,500 sa St. Paul's Hospital of Iloilo Incorporated, 1,153 sa Corazon Locsin Montalibano Memorial Regional Hospital kag 1,493 ka mga health personnel sa Dr. Pablo O. Torre Memorial Hospital. Ari na ang kasangga ni Bida, ari na ang bakuna. Hopefully, we will take this opportunity nga may vaccines nga available. In order of priority, we will have our healthcare frontliners followed by sang aton man nga mga other eligible priority groups natin. So, tani mag-participate kita tanan. Dugang pa ni Dr. Juanico target sa DOH-6 nga matapos ang pagpangbakuna sa sulod sang 2-7 ka adlaw. Posible man nga makabaton sa bakuna ang iban pagid nga mga ospital sa riyon in kaso nga may mabilin gikan sa 6 ka mga ospital. Kaya syempre may mga vaccines na tansita kita specifically for the brand. We are shortlisting other hospitals para matagaan naman sa bakuna natin. Subong hapon ginhiwat sa St. Paul's Hospital of Iloilo Incorporated ang labing una nga symbolic vaccination sa syudad sang Iloilo. May ara na nga maabot na. So, gout simulation, mananawag sa isang Monday, nag-start ang immunization. Si Dr. Maria Silvia De Pili, chairman sa Internal Medicine Department sa ospital, ang labing una nga nabakunahan sa Panay. Suno kay Dr. Divina Gracia sa ila pinakauli nga pag-consolidate sang data, masobra 300 na ka mga personnel sang St. Paul's Hospital of Iloilo Incorporated ang luyag nga magpabakuna sang Sinovac. Dako naman ang pagpasalamat ni DOH-6 Director Dr. Emilia Munisimpo sa pag-abot sang COVID-19 vaccine sa riyon. So siyempre nalipay ako kaya nag-abot na siya ang bakuna, and this is one of the strategies nato makabulig prevent sa COVID-19. Madumduman nga health workers ang prioridad nga mabakunahan sa pag-abot sang COVID-19 vaccine sa pungsod. Said update halin sa St. Paul's Hospital of Iloilo Incorporated, 22 tanan ka mga personnel sa ospital ang nagpaidalom sa symbolic vaccination kag so far wala sang may na-record kuno nga mga sa adverse side effects sa tanan nga nagpabakuna. Samtang sunod naman sa Department of Health Region 6 nagnubo sa 20 to 30% ang mga healthcare workers nga luyag magpabakuna sa Sinovac. Gani ang ginobra subong sang DOH-6 kag sa mga ospital, kina-finalize na ang lista sang mga luyag magpabakuna. Said Diyan pagkatapos sa mga health workers, sinong sunod sa mga priority list para mabakunahan? Said matapos ang mga healthcare workers na next in line dira ang iban pagid nga mga frontliners naton, mga men in uniform kag ang mga may comorbidities kag ang mga highly susceptible gid nga matapikan sa ining virus kalakip dira ang mga senior citizen. Said Madamong salamat, John Sala.